Subong sang kasoy mga kailongga. Pasensya na mo ka mga kailongga kay kadulom. Gapamuka ako sa kasoy subong mga kailongga. Hello. Good evening. Hello mga kailongga. Ngayong gabi sa inyo tanan, namukha kita sang kasoy. Good evening mga kailongga, kamusta ka mo dira? So mahulamtan ako sang ring light galing dulom. Guba ang ring light sang akong na manghod. So ari ako kapamuka sang kasoy. Samtang katanaw sang pelikula nga Kill Bill. Nandito sa kadulom. Ngayon kayo na. Pasensya gid ka mo kay dulom. Good evening mga kailongga. Kamusta ka mo dira? Mamukha naman kita sang kasoy mga kailongga. Pasensya gid ka mo kay dulom. Overtime kita mga kailongga. Overtime kita sang pamukha sang kasoy. Kay mabandi naman kita buwas. So, comment kung taga diin ko mga kailongga.
Wait lang kamo mga kailongga, dali lang gid. Stay put lang gid. Ay, pasensya gid mga kailongga kay medyo dulong. Yun. Wala akong sang ring light. Ano pa mo nang ginagamit ko ni para nga makita ko. Pagkatapos ko nga mga kailongga pamuka, ako na inalugiton. Nag-overtime ako mga kailongga sang pamuka sang kasoy kay dali na lang ang manggahan diri sa amon sa Gimaras. Mahal na ang uyas ang kasoy mga kailongga. So, basi gusto nyo dira nga magkaon, order na ko mga kailongga sang kasoy nuts. Ay. So, ang iba naman na ubra mga kailongga, amo na na siya. Amo na na siya ang finished product nga kasoy nuts. Ready to cook na ina mga kailongga. Pwede siya bandihon, pwede man ina nga i-salted. Oh. So, ari na nga kung nga nahimo mga kailongga, oh. Ano na ni siya. Ang bandi nga kasoy, oh, di ba? Kasi gusto nyo dira magbakal, order na ko mga kailongga. Kay kadamo na ko isang naluto mga kailongga. Amo na ni siya ang luto nga bandi. Naubos na nga ako nga salted nuts nga kasoy. So, amo lang naman kailongga ang ako ni i-share. Thank you for watching. Bye-bye!